Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-3 ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Liwat kita nga magapalayag sa kanginan, tubtob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pagbay time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Ginabi-abita ng aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan nga nagatutok na sa aton sining nga balitaan plus ang aton sining nga mga officers and men sang Operation Tulong Task Group nga nagalambiyong sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Nagapangita sang pasahero para nga idulong sa dapat kaladtuan kag siyempre may bilit-biton karon sa pagpauli sa ilatag sa kamanga puliyan. Ginabi-abita lang ato sining nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kalakip man sa Negros Oriental, damo-damo balita sa Negros Oriental, may tinumbahanay, may nakapalagyong preso dito sa Manhuyod, Negros Oriental. Ibaloon ta na karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining nga pangalaga. Kalakip man ang kabugusan nga Region 6, welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Canto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 na nga oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Ongoing pang press conference ni Gob Lacson as of today. So hibaloon ta na karon dugay-dugay kung anong kaundan sang press conference ni Governor Eugenio Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, 220 ka mga pares pagkakaslon sa mass wedding sa Bacolod sa Pebrero 20. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO wala pa makabaton direktiba halin sa Chief PNP sa no must, no entry policy sa Bacolod City Headquarters kag iban pa nga mga police stations diri sa Bacolod. Karon lang ni nga adlaw ni ginpagwang no must to no entry policy. Grabe no? Kung wala ka naka-must nga magasulod sa headquarters or sa iban nga police station sa Bacolod City Police Office, wala entry ko no? Ibaloon ta na dugay-dugay mga kaaksyon plus si Lieutenant Colonel Espinido nakabalik na diri sa Bacolod. Sa Nokpo naman nga balita, 5 ka mga preso nakapalagyo sa Manhuyod District Jail sining nga aga. Balita naman sa Kayaksyon Artay Hupon sa Special Assignments. Suporta kag kooperasyon sa mga konsumidor sang Basiwa, ginapanawagan sang Amlig Tubig para pamatukan ang ginadusong nga Joint Ventures Project. Balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, pagsulod sang foreign vessels sa mga puerto diri sa probinsya, hugot nga ginabantayan sang Bureau of Quarantine. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa siyudad sang San Carlos, kapulisan nagpatigayon sa inunanon sa Barangay Kudkud angot sa End Local Communist Armed Conflict o kon ELCAC. Balita naman sa Sagay City, gabalita ni Aksyon Tomon Forte, 2 ka persona arestado sa 2 man ka separado nga operasyon sa Escalante City PNP. Balita sa siyudad San Cadiz, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, magtiyo nga naglabo kag naglutang sa ilang kaingod na talana pasakkaan sang kaso karon nga adlaw. Balita naman sa Kayaksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, lalaki patay matapos nga naghikog sa siyudad sang La Carlota. Sa national news naton gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Eden Aboso, mga napatay bangod sang novel coronavirus naglabot na sa 361, isa gikan sa Pilipinas. Kag Department of Foreign Affairs o kon DFA ginsuspende ang pag-issue sang visa sa mga foreigners nga nag-abot gikan sa China. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinadri kitanay sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 3 tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 23 kag 2 liwat 23 and 2. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Dayon ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ng aton oras, 12:09 na mga kaaksyon sa way pa magkatimo-timo sang Palanyag Honda pag timo-timo na. Parang siguradong wala na kita sang problema pa. Sa mga kaaksyon ta dira sa imong pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imong mga dugo nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubos ang imong blood sugar, bangod sang diabetic o kung bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sa mensayo kung mag-order through Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 ng aton oras. Kantuan ta na ang mga balita gikan sa News Center. Upod kay Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa mga napatay bangod sang novel coronavirus. Naglabot na sa 361. Isa gikan sa Pilipinas kag Department of Foreign Affairs o kung DFA ginsuspende ang pagpang-isyu sang visa sa mga foreigners nga nag-abot gikan sa China. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayungod to Action Rex, nagdangat na sa 361 ang napatay bangod sa sining novel coronavirus. 360 ang naghalin sa China, kag isa naman ang naghalin sa Pilipinas. Sa update sa otoridad, na record sang panibagong 56 death sa Hubei Province. Suno sa Health Commission Office ang Hubei, may kapin 2,000 naman kapanibagong kaso ang ilang na record. Bangod diri naglambot na sa 17,200 ang kabilugan nga kaso sang nCoV sa 27 ka pungsod nga apektado sini. Dugang pa, mas damo ang na-record nga napatay bangod sa nCoV sang sa napatay bangod sa SARS outbreak sa tuig 2002 tub 2003 nga naglambot lamang sa 349 ang napatay. Sa dugang panaton nga balita Action Rex, temporaryo naman nga untaton sang Department of Foreign Affairs ang pag-issue naman sang visa sa mga turista gikan sa China kag sa kaiping sini nga lugar kaangay sang Hong Kong kag Macau. Sa statement sang DFA, lakip sa visa suspension among mga turista nga naghalin sa China, Hong Kong kag Macau, kag mga naghalin sa China sa sulod sang 14 diyas bag-o nag-abot sa Pilipinas. Dugang pa sang DFA, ang mga foreign nationals nga mayara sang visa-free privileges
Apang nakakadto sa China ang apektado man sang travel ban nga ginpatuman sang gobyerno nasyonal sang Pilipinas. Madumduman nagpatuman si Presidente Rodrigo Duterte sang temporaryo nga pagdumili sa mga foreigners gikan sa China nga magsulod sa Pilipinas, samtang ang mayara naman sang permanent visa apang naghalin sa gihapon sa China ang ipaidalom sa 14-day quarantine umpisa sa pag-abot nila sa Pilipinas. Mga balita gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:13 ng aton oras. Gantuan tanang mga balita sa aton sining nga mga action reporters. Unahon tanay ang balita gikan dra sa Negros Occidental Provincial Police Office. Batantis ang balita ni Aksyon na Brian Morden sulod ko lang ni duha ka mga persona sa Negros Occidental ginpaidalom sa quarantine bangod sang suspected nga in COVID. Muna, masadya ni. Duwa ka mga persona ang ginpaidalom sa quarantine diri sa Negros Occidental bangod sang suspected nga coronavirus victim. Karon dugay-dugay mga kaaksyon hibaloon tani upod sa kay Aksyon Marlon Hinovia ang balita parte sa sining virus na naman Ay, kung mag-amuni, nami ilang kung layo-layo, kay okay lang, pero kung lapit-lapit gani daw, siling mo daw matig-ab ka gini. daw mga ita ka gini tabon sa imo sining nga, nawong daw sa imo sining nga ilong. Ay ho, pagkaronan talang na mga kaaksyon. Kantuan ta rin balita ni Aksyon na Brian Morden, mangisayod kita nay parte sa 5 ka mga preso ning nagpalagyo sa Manhuyod District Jail dito sa Negros Oriental. Anong status ni isang 5? Nagandalagko pa sang kaso nila, rape kag murder ho. Yari ang detalyo po kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa Sinimaterion padayon pang pagpangita sining 5 ka mga pugante o mga priso dira sa may Manhuyod District Jail. Matapos nga magpalagyo inikay na mga alas 7:20 sinigid nga aga Action Rex matukiban ini sa gila aga pagalito nakapalagyo. Yes, ginasang aga nila na sa puwan lang nga wala na. Oy. Pero wise la ideya kung ano gid oras na kagwa Action Rex. Kaya check nila dito why na buslot ng likod nga porsyon sa ilang sining ilang BJMP dito. So ining mga nagpalagyo suno iya kay Police Captain Antonio Habar, maning hepe sa Manhuyod PNP, ang nakapalagyo amo sanday Janly Calao, 39 anyos, taga Barangay Matauta, Tayasan, Negros Oriental ang kaso sini kadelikado rape Action Rex. Ang isa diri si Julan Pakulanang, 30 anyos, si Parado ini taga Barangay Apanangon, Himalalod, Negros Oriental ang kaso rape man. Ang ikatatlo dire mo si Ronnie Flores, 25 anyos, soltero, taga Sitio Naguod, Barangay Nagbalaye, Santa Catalina, Negros Oriental, illegal possession of firearms ang kaso sini. Ikapat dire mo si Joseph Casido, 24 anyos, soltero, taga Sitio Mansalayao, Barangay Kabkab, Ukon Kabkaban, Manhuyod, Negros Oriental, pagpamatay ang kaso murder. Ang isa diri amo si Lito Pedro, 49 anyos, balo, taga Barangay Apanangon, Himalalod, Negros Oriental, rape man ang kaso Action Rex. Sunod diri sa palayag iya ni SJ01 na Christopher nga ila upo diri nga na-assign sa sining BGMP. Nakatukid posible guro mga alas 5:30 ini kaina Action Rex no nasa lagid ko
ano subong nga Pebrero 3 subong mo. Pebrero 3 di kay na Action Rex. Ini nakitaan ang ila diri nga kuan nga date sa man niyo. Posible guro kay na sang aga or kagahon Okay, ilang address ng ikaduha di butang sa dalo mo Pebrero 4. buwas pa na yan, do may advances la ba? Pebrero 4. Pebrero 3 Pebrero 3 mo nga, alas 5:30, alas 7 na naman tukiban ini. Sunod din sa kay sa kay Habar ang hepe nila mismo dito nga nag-imbestigar man. Nagkalauton Action Rex ang mga sansalon sa sining prisuhan. Pagkatapos hindi pa nabalaan kung ano gingamit lagari bala sa salsalon or di gani ginpuwersa nila nga pulpugon ini or base mayara sang string sang gitara Action Rex. Pwede gali na gamiton mo ang yaka gitara na kay talom gali kayo na. Pwede na pangutod sang kabilya? Oo, pwede ka utod kabilya kag konversa nilang kuan ini guba gin abi paagi sa way labot pulpog na lang ginabutong lang. So pagka naguba nila Action Rex, ang palibot sinigaling prisuhan daw wood lang mga plywood Action Rex. So dito naglulusot ining alimang ini. Oo, pagkatapos may lang gani kay 5 lang sila na palagyo. Ang manuyod ni amo ni sang first nga area bala kun halin ka dumagiting away mo. Posible Action Rex si parar na sa may Mabinay da going to Kabankalan. Oo na tapos ka dito magkanto ka to sa oriental side kuan saya pa left side ang right side mo pa dumagiting. Pa dumagiting ka kay to kuan mo ng tunga ang dalan. Okay. Dira na sa portion going to San Carlos area kun diri ka magis Kabankalan nga way. So, natukiban na dito nga muna, naglulusot ini. May lang kay 5 lang ang nagpalag. Yung iban way man nagululupod Action Rex. Kaysa cell number 2 nila ni, damo ni sila. Pero kay nato do di pagin ma-account kay ang balusang pulis na interview naton, ginauna pa nila pagpangita ining 5. Importante nga nagkalabilin dati ara lang yan na secure inis laliwat, no? So, way pa sang kwan, ang ining ilang BJMP, kundi priso ka, pagkagwa mo rikta kag plagyo, wala agli ni pader. Ay? Ilang compound, way pader Action Rex, libre. BJMP? Oo, district jail nila sa Manhuyod. So, diri sa aton, like Bacolod, Abe, may district jail ta dito, sirado, nakatama, pagwa mo sa sinayang prisuhan, yawang ka naman takla sa lain naman nga prisuhan naman prisuhan nga kudal abi. Oo, magbago ka to provincial or sa handumanan nga ano be. Dito sa pagwa mo rikta ka na libre ka na makapalagyo kaya mo tong ilang agin-agyan Action Rex, no? So, way pagid subong mga feelers ginaulat nila basi may ara basi mag-surrender pero way gid. Si kuan gid si Habar ang hepe sa Manhuyod nagapanawagan subong mo sa publiko. Ang kaso mo dan di basta-basta to rape kag murder to? Oo, 3 ka rape ang kaso, isa ka murder kag isa ka armas luthang. Illegal possession. Oo, so bulubog atong ginakorbahan kulban lang rape nakulbahan nila to. Dito amo tong bulubog-at nga mga kaso Action Rex. Aring confirmation ni Police Captain Habar ang police station sa Manhuyod. Confirmation ni Habar, Police Station Commander sa Manhuyod, angot sini. So, liwat nagapalapod siya sa mga pamilya man, basi may taga Negros Occidental nga may nadiris na nagpalagyo. Kung pwede, off-done nila na or sugo na nga mag-surrender na lang Action Rex. Kaya tig pinapangita sa subong
sa otoridad. So muna ang update naton dito sa Manhuyod. Angot sining mga bugante Action Rex. Gin-check naton ang NOPO. Ini may angot mula sa mando sang PNP chief nga pusar sang face mask ang PNP. So kay na si Police Colonel Romeo Baleros nag-remind na sa kapulisan nga maggamit gid sang face mask, no? Although nga diri sa aton bago ka lang nag-flash report nga may duha nga gina-check karon. So no diri kay sirkulado gani siya duway paginmandig kag way kuno face mask kubong. Mo man problema nila kay Waisla Baklan Action Rex pero nag-remind na siya sa mga kapulisan nga mag-usar man as per advice sa ilang sining mataas nga pamuno sang PNP diri sa pungsod Pilipinas. Hindi lang kay Nokpo Action Rex kundi hindi nga Nokpo compound ng kulitaran nga mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pinang balita gikan sa Nokpo Action Brian Morderiga report una sa balita na seksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Lakip ng dito sa Manhuyod, Negros Oriental ho. Sige pang pagpangita sa 5 ka mga preso nga nagpalagyo kainasang agaw kung kaagahon. Sininggan ni Tagaman Sumbil nga dapat sa mga nagtakas na isyotokil na dayon Action Rex. Pintas man sa imuya, Tagaman Sumbil man. Natagan tas la chance kung hindi sila kagumagbato sa pulis, di amugid man na untay kahig nilang tupa nila, pro. Kumagamusin na sila. Ay, sus. Kantuan tang balita ni Action Marlon Hinovia, parte sa sining duha ka mga taga Negros under observation, no? Ginpaydalom sa quarantine bangod sang suspected nga in-COVID. Ay, sus. Daw ka subuhaw. Yari ang countdown sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, dari sa may taratapan ni Governor Eugenio Jose Abong Lacson, uwi kailang mamadugan na tapos ang pagpigsapol niya sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kag sa PDRRMO may kantaran sa kunano ang labing ulihing monitoring sang ato sa gobyerno provincial sa ning ginakabalak-an nga NCOV. Medyo bad news para sa aton kamanti mayara sang na-monitor nga duha ka mga ari diri nga under investigation. Persons under investigation kung ginatawag nga PUI pagod man silang suspected nga coronavirus. Ang isa Action Rex sa iya sa nga travel history, lalaki halin siya sa Taiwan. Ang ikaduwa, babayi halin naman sa Hong Kong. Ang lalaki na admits una sa ospital Biyernes, ang babae naman sang Sabado. Ang lalaki among una nga nakuhaan sang specimen sample kag una man nga napadala sa bahin sang Research Institute for Tropical Medicine kon RITM kag ang mga resulta sa di may baluan buwas nga adlaw. Ang babae naman din sila Action Mar? Isa man lang ka hospital Action Rex ang adalan Arid sa Bacolod? Aris Bacolod, isa man lang ka hospital diri ang pwede nga maka-accommodate si Action Rex. Tiya mo nang Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ining babae ni nakuhaan naman sa specimen sample tag ang mga resulta mabalaan naman sa maabot nga Miyerkules. O galing kay ginasunod Action Rex ang proseso bala, bisan pa nga may magwa na unang resulta, mayara na sa ginatawag nga confirmatory. So may ara sang huraton tagid nga ikaduwa nga resulta Action Rex. Ining babae hambal ni Governor Bong Lacson, luyag yakon tani nga magpa quarantine kon mag-atiner sa isa ka pribadong hospital sa Bacolod. O galing kay namalibad ang private hospital kaya hindi sila pwede magkabaton si Action Rex. So isa lang diri sila sa bahin sa Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginaklaro lang sang gobernadora nga under investigation pa ini sila kag initanan mga depende sa duha ka mga resulta nga paaboto naton sa masunod
nga adlaw. Ang provincial government o si Governor Bong Lacson magasapol liwat buwas nga adlaw. Kay hambalan nila ang pag-reactivate mo sa lang Surex mayara sang natukod na gadaan kaya yang ining grupo ni i-reactivate na lang. Kay kumaduman ang Department of the Interior Local Government o DILG may mandos tarang-tarang nga mga local government units mo nga magtukod sang kaugalingon nga task force batok sa ding NCOV. So ang ato sa provincial government buwas nga adlaw si Governor Lacson liwat nga magasapol kag i-reactivate ang Provincial Infectious Disease Action and Control Committee. Amang miyembro diri. By the way, anong mga nationality to sang kwan, sang duha to? Ang isa nga halis Taiwan dumuluong, why magin palayag basta dumuluong lang foreigner. Foreigner. Lalaki. Tapos lalaki siya. Pero hindi siya halis China. China gid. Hindi siya halin sa China. Hindi siya halin sa China? Ang travel istorya, halin siya sa Taiwan, isang mag-abot diri sa Negros Occidental. Basta foreigner siya. Ang ining ikaduwaya, nga halin sa Hong Kong, mo niyang Pinay, babayi, ini. Okay. Hindi sila nga duwa, why sila sang relasyon nga duwa. Hindi sila, why sila sang related. Hindi sila related nga duwa, Axon Rex. Now, balikan ta ang plano buwas nga adlaw ni Governor Lacson nga pagsapol sang pag-reactivate no sa saning suliton ko lang nga Provincial Infectious Disease Action and Control Committee. Di automatic taga Provincial Health Office miyembro da taga Department of Education kag luyag man ni Governor Lacson nga imon man miyembro ang private hospital kag iban pagay sa mga ahensya sang gobyerno nga kinahanglanon. Yari ang pag-anunsyo ni Governor Bong Lacson may angot sa diri sa may Kapitolyo Provincial. Okay, we'd like to announce that we actually have two persons under investigation right now, for novel coronavirus. One is a foreign national with travel history from Taiwan, and one is a Filipino with travel history from Hong Kong. Okay. They are presently being quarantined in a health facility. Specimens samples have already been sent to the Research Institute for Tropical Medicine, and we're expecting the results of the foreign national to come tomorrow, and that of the local Filipino probably on Wednesday. Okay. After the first result, there will be a second result. So I think that's the protocol. I'm just saying this, just first to be transparent, but I cannot give too much details because supposedly this is the DOA's job, to announce. Okay, but I also cannot just keep it from the public. This tells you that because of due diligence, we have monitored these two persons under investigation. Akson Rex, kabahin laman na sang palayag ni Governor Bong Lacson sa bangidamang aga. So sana silinta na, isa malang ka ospital diri sa Bacolod, ang mayara sa ganatawag nga isolation facility. Amo nang Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Sa mga private yang mga ospital ya? Akson Rex. Sa mga private? Amo na gani nga buwas sambalan isa ina sa mga agenda nga dapat talakayon sa Sinapol nga patawag ni Governor Lacson buwas nga adlaw. Nga kung mahimo, ayoon niya buwas Akson Rex, kung mahimo pa lang, ang mga private hospital pwede man makabaton sa sining sahi sa pasyente. No? So bantayan buwas, balantayan ni ang initial nga resulta sa specimen sample sa foreigner nga halin sa Taiwan, may angon sa sining. Kabay pa nga negatibo lang Gani kay pro buwas pananglit kay man Akson Rex nga may magbagwa nga resulta nga muna. Hindi pa na final kay mayara pa sa ginatawag nga confirmatory test sa mutong muno protocol
may protocol hambal ni Governor Lacson nga mayara sang second result. Ang second result mo ng pinaka-final na gidakson, Rex. Ang bayan naman sa suliton tarang sa Miyerkules naman nabalaan ang resulta sang sample sa specimen. Nag-report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia. May duwang under observation, isa ka Korea National, kag isa ka Pinay. Ang under observation, kag ti isa man lang ding dapat kaladtuan kag dalan sila mo muning Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Under observation, meaning under observation, wala pa mahibaluan kung bala coronavirus gid man nagdapo sila o kung ultimong trangkaso lang o kung hilanat, no? Amo nang under observation pa karon ining duwa, pero mas maayo gid nga nakapreparar kita. Oh. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, sunod ta si Aksyon Alvin Graba. Parte sa gyapon sang pagsulod sang foreign vessels sa mga puerto sa probinsya hugot nga ginabantayan sang Bureau of Quarantine. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex alerto kag padayon nga nagabantay ang mga personnel sa Bureau of Quarantine nga ginapangunahan man ni Dr. Sebastian Tabuga, amuni ang quarantine o Bureau of Quarantine Provincial Head diri sa Negros Occidental. Amuni ang suno sa iya nga padayon sila nga naga-inspeksyon sa mga international nga mga barko nga magadungka diri sa aton, partikular sa Bredco, Cadiz, kag Banwa sa Pulupandan. Sa kag ginabantayan Manila Action Rex ang hugot nga pagbantay sa mga Chinese vessels agud malikawan ang issue sa nCoV o kun ining coronavirus. Din suno diri kay Tabuga Action Rex nga ang mga ginalauman man nila kay kasami ang nag-deliver diri sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod. Ining mga Chinese nga ang dala mga semento, abono kag iban pa, although suno sa iya hindi pa man sa karon masyado masako ang pagsulod sa pagsulod abi sa mga international vessels diri sa Negros, pero handa naman ang ila sining ahensya, especially ining ginatawag bala Action Rex nga thermal scanner kag ang ining non-contact infrared thermal scanning para hindi sa mga foreigners sakay sa barko nga halin sa iban nga pungsod, pero posibleng naghalin man sa pungsod China antes magdulong magkadto diri sa aton. Then dugang pagida diri ni Tabuga nga may mga individual checking man sila abi sa mga pila ka mga foreigners nga magakari diri diin kung may ara man na diri halimbawa nga mga foreign vessels like Chinese dapat mga 14 days iga paidalom ini sa quarantine ini mga foreigners antes sila magdak kung magkadto abi sa aton sining pantalan kag mag-unload abi sang ila sining mga dala. Now dugang pagid diri ni Tabuga nga may mga series of meeting na nga ginahimo ang ila sining ahensya upod na diri ang mga katapos ang Philippine Coast Guard kagang iban pa diin diri sa syudad sang Bacolod. May mga kung outside suno siya kung halimbawa ang barko wala pa abi nakadungka, inaiya dapat ang surveillance paidalom sang City Epidemiology Unit. Kung sa probinsya naman, provincial abi ang pagpaidalom ini sa ila sining surveillance dapat antes diri nga magsulod o kung magdak abi o kung mag-unload sang ila sining mga produkto, dapat tinlo na ang ining mga foreigners kag tanan igapaidalom within 14 days. May mga explanation man sa Action na Rex sa sining 14 days quarantine, especially kung ang isa ka for personnel o kung foreigner nagikan man sa pugsod sang China. Ari ang pahayag ni Dr. Sebastian Tabuga.
ang amo niya ang sa barko man lang ang mag-abot diri ang mga barko gikan sa China na less than 14 days. Tiara pag ginasla sa incubation period. So quite nanay gina-allowed nga makapanaog sila. So gina-check yata lang sila. Pero diri sa City of Bacolod kag sa probinsya sa Negros, bali ang pag-outside na sa pier no kag sa airport kung may ara ginmata international nga mga flights ginahatag tananaya ang surveillance sa aton nga syudad kay may ara man na si Epidemiology Surveillance Unit kag amo man sa probinsya sang Negros may provincial epidemiology surveillance. Nanubot sing ganon sir sa incubation period. Okay, magsiling ka incubation period amo na siyang mga chimpo lang nga ginapanilagan nga tinali ano ka pa infectious ka pa, pwede ka pa pwede ka pa manglaton, no? Kaga amo pa ng mga chimpo man nga nag-strive pang virus sa lawas mo pag arada siya ang presensya niya pala. So amo na nga ginahambal ginaton i-quarantine na for 14 days. Pwede ang virus pagka 14 días why naman mo patay naman lang siya. So Rex ang pahayag ni Dr. Sebastian Tabuga. Balita sa Sa din patrol. sa ganina, signed Action Alvin? Assign siya bilang Bureau of Quarantine Provincial Head diri sa Negros Action Rex. Provincial head? Yes, sa probinsya. Hindi siya medical officer for? Medical officer for man siya Action Rex pero assign man siya diri sa provincial bilang Bureau of Quarantine diri sa probinsya. Bureau of Quarantine sa iya? Yes. Hindi sa Bacolod? Yes, Action Rex. Sa Okay, probinsya. klarohon tanin. Ano ning nag-trip off pa nga aton nga kuan man nga mga equipments ni Action Alvin? Kasi wala man na virus. Way guru quarantine pa na diya. Way Action Rex. No? Basta province to sa probinsya to sa sang Bureau of Quarantine, no? Yes, Action Rex. Sige, ayos. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Action Alvin, kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center ho. Makasaltanay 220 ka mga parisano pagkakaslon sa mass wedding sa Bacolod sa Pebrero 20. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Sa Bacolod City Government Center, Action Dale. Yes, Action Rex. Di ba na lang balita, dito sa may City Hall, may rasang 220 ka mga pares ang pagkakaslon sa mass wedding sa Bacolod Government Center. Tak na alas 2 ng hapon, Action Rex sa Pebrero 20, 2020. So sa interview na to, kay City Civil Registrar Head Attorney Hermilo Pauyon, first come, first serve basis ang lasiningan ng batihan sa pagbaton sa luyag magpakasal Action Rex ng mga couple. Nga nag-umpisa sa unang simana sa bulan sa Enero, kagdagsakop sang January 25 Action Rex ang mga pagkakaslon kananin ni sila Action Rex ang residente sang syudad sang Bacolod suno katauyon ilagin propose kay Bacolod Mayor Evilio Lunadia nga ijuta yun lamang o limitahan sa 220 ka mga couples ang magkapakikbahin sa mass wedding. Bangon Action Rex in kaso nga ang venue paghiwaton diri sa may Bacolod Government Center grounds diri sa may sagwa sang NGC in kaso maguluan sa no siya di makaigo pang 220 couples sa sulod sang labi sang Government Center Action Rex. So kauyon base sa iyang interview sa mga pares ang kapikadohon kag ang kasakoon amo ni ang masami rason kun nga may mga pares or naga-live in Action Rex patutog karon wala pagid makasal Action Rex. Sa adlaw na sa mas wedding anunsyo sang City Registrar's Office ang oldest couple nga pagkakaslon. For confirmation aring tingog ni City Civil Registrar Head Attorney Pauyon. Kay may propose kami to sa iya mo nga 220 ka couples. 220. To be married on February 20, 2020. Hindi ko na ang 220 or may mga vacant. Away na kami kabaton, away na kay damo na nagpalista base mag overflowing kag hindi kami pala
First come, first serve. First come, first serve lang. Saan ka nag-start, attorney, baton application? Isang January pa. January. A month ago pa. And napuno siya mga last week o mga January 25 o 24 na. Action Rex, dapat yan sa attorney pa yung Sulosiyate. Wala na sang available nga slot kung luyot padira nga magpadulog din sa Bacolod Government Center kang mag-intra sa mass wedding nga ginatawag. Ang update naton diri sa Bacolod Interagency Task Force. Pila ganito ka parisan Action Day? 220 action Rex. 220? 220, so mga 440 tanan ang makaigo, no? In kaso nga magulan, so diri sila sa sulod. Tiway na ni dugang? Wala na ni dugang Action Rex. Amo na gid lang ni? Amo na gid lang ini. Kay last year, do mga around 200 man ka mga couples ang ginkasal nga tradition nga every bulan sang Pebrero nga ginakandak nga mas wedding Bacolod City kay libre ini nga ginatanyag sa mga persona nga nag-live-in sa masobra 5 years kag tutob karon wala sa gihapon makasal Action Rex. Sa update naton sa Bacolod Interagency Task Force batok sa coronavirus ang si Vice Mayor Familiaran nga chairman sa City Task Force nagkandak sang una nila nga pagsinapol diri sa may session hall pero closed door Action Rex. Kag tutob karon ongoing sa gihapon ang ila sining meeting kag after sang meeting sa sang press conference nga pasigayunon diri sa may talatapan ni Bacolod Mayor Evelio Luna Diaz. So as of this time nagahulat-hulat ang makatapos sang media kung ano ang gintalakay sang Bacolod Interagency batok ka coronavirus. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra may tisi anayho para pampabakod sa immunity booster ta alkaline base nga vitamin C ini may tisi. Kung ikaw ginaubo, ginakataro, ginasipon, ginahilanat, may tisi ang katapat mo sini, no? Isa ka vitamin C nga para gid sa aton, bata tigulang o kung tambok maniwang, pwede gid katumar sang may tisi, no? Ang manamid diri Santon Plus Herbal Capsule ang pares ni kay nga gapang tunaw ini sang bukol-bukol sa kalawasan taho bagsis tumor kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule, no? Kag may tisi. Amo ning duang parison ta tumarka Santon Plus kag may tisi para sigurado sa ikayong lawas ta. Mamangkot ka mo din mabakal. I-check lang ninyo sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man kamo dira magkamakal online. Kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page. Pwede ka mo da kapadala mensayo kung magka-order dira. Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta diraho, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo housean, lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. No? Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Maanlod tanay, maanlod makadali. Samtang nagapaniaga ang halos kalabanan. Ang iba sini katapos na gidman. Pero maanlod tanay makadali ha. Kay Style Antonio Kadayday. May lang nga pag-monitor kay Madam Jessica Bilbar. Keep watching. Thank you, gid nga mga Kakson Radio. Kag may Rex Cantong bisan dire kami sa Europa. Updated gid kami sa news. Thank you so much, Madam Jessica Bilbar. And halong lang dira, Madam.
Kay Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor ma'am, dira sa Silin Homes sa Barangay Estefania, no? Yan kadelikado na gid sa ato, no? Along gid kita, di lang magsalig. Amo gid, Ara lang si God, no? Thank you so much, Madam Virginia Olpinda, ang San Antonio Olpinda. Kay Nelda Siguanse, may lang pag-monitor kay Heaven, Bia Jonathan, kay Edwin Pinida, and Lida Bagyos Antonio, watching from La Trinidad, Benguet. Kay Lady Jonah Bahilidad de la Cruz, kay Jonel Santestiban, may lang pag-monitor. Sa Panasiatic Boys, kay Jomel Poras, Jonel Santestiban, hello po kay John Paul Aragon, Anthony Lozada, Jimboy Espanto, Jonah Serenio Manalang. Monitor gid kami. Thank you so much gid. Salamat gid sa inyo dira, no? Sa Panasiatic Boys. Din Panasiatic ni sa east portion sa Bacolod. Joan Mill, may lang pag-monitor. Tanin, di lang pag-discriminate ang mga Chinese, ang virus lang kontrahon nila. Amo gida. Ang mga Chinese national daway man ang virus lang guro na din tama gid ka kuano ka kululba blaw. Teresita Quinto, may lang pag-monitor. And Ruby Rosme, Lida Bagyos Anastasio, may lang pag-monitor. Kay Nanay Wela, kagay Tatay Rode, kag Inday Darlin sa Kamalubalo Hinigaran. Toto kasi pliho, may lang pag-monitor. Watching here sa Dinisya. Sige, basta pwede mabutang tuto kasi plino. Pamilya kasi plida, may lang pag-monitor. Kay OTTG Rock Carino, may lang pag-monitor. Kay OTTG Rock Carino. Kay Christine Hinovia, dira sa Jeddah, Saudi Arabia, may lang pag-monitor Christine Hinovia. Warlito ni siya sa barangay Magbalyo, Kabangkalan, may lang pag-monitor taga Mansombil. Mary Jane Salodares, Warlito ni siya, may lang pag-monitor kay Maria Loz Grijaldo Macunat. Kay Kinete Campilianos, direct from Arizona, may lang pag-monitor, no? Kay Kenneth Campilianos. Kay Len Cantong, may lang pag-monitor dira sa Jeddah, Saudi Arabia. J. Arihon, be still and know that I am God. Okay. Kay Paring Lito Hipaya, may lang pag-monitor Paring Lito Hipaya. Kay Bibi Biligorio Gregorio Yolo, good noon, Action Rex, watching from DSB. Great ko lang Gregorio Biligorio, kag Yolo always giga monitor sa Action Radio Bacolod. God bless, happy fiesta lang bigali sa DSB. Fiesta da sa DSB. Sige, kay Inday Blasa, may lang pag-monitor kay Toto Aldrin Limaco, dra sa Ninas Rose, may lang pag-monitor Toto Aldrin, kag kay Commander-in-Chief yada. Kay sa tanan naton nga mga tagpalamatidra, may lang pag-monitor, no? Jomong Caltorilla, Kenneth Valencia, Mary Grace Eugenio Fermin, and Teresita Urita Kahuraw, Arlene Amasio Reto, may lang pag-monitor. Avid listener kami sang may tubig, Isabela. Labi na sa amon nga lula dasyon, nga gapangakig kun hindi Action Radio ang ginapamatian. Amo ginaiya. Thank you, Gida. Aileen Amasio rito. Kay Ron Bautista, kay Jacel Abon Bilio Laberos, may lang pag-monitor dira sa Dubai. Kagawad Imbong Campo, ara siya, ga-monitor. And Edwin Pinida, kay Nonoy Tahunes, may lang pag-monitor sa inyo tanan-tanan dira, no? Kay Mabel Villanueva Baran, may lang pagpamati sa tanan nga taga Sitio Baez, Barangay Yubola, Carlota, watching and listening here in Hong Kong. Sa Hong Kong si Mabel. Reza Nueva Espanya Porolho, may lang pag-monitor. Kay Raymond Biliesa, may lang pag-monitor sa Proc Riverside, Barangay Batuan. Tanan nga manog garab ni Duray. Okay. May lang pag-monitor. Raymond Biliesa kag kay Dino Alik, may lang pag-monitor. Ayos!
Paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang nga pag-monitor somewhere down the road, somewhere sa sa Handumana. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lerasan, dira sa Barangay Stefania ho. Ga-monitor sila. Kag sa Sumagdra, paring Renz kag Leia Campos, paring Elmar kag kay Mrs. Nia Trapangco dira sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Barangay Alihis. Paring Renly Marter, kamusta sa Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. And sa kay Liza Caballero, may lang pag-monitor, no? Kay Juan Pagidong, kay Rofi Libran, may lang pag-monitor sila, no? Ayos, sige, pakarunan ko lang ng iban, mahinang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
aksyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Firing Line. Action, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Aksyon Radyo Philippines Standard Time, La Una, Tres. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Pabalik kita diri sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippines Standard Time, La Una, 4 ng aton oras diri sa aton sa nga pagpangalagad. Kadto antang Bacolod City Police Office kay kadamo pa sa nakahilira pa nga mga reports. So, unahon tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa, standby Aksyon Artay Hupon sa Special Assignments. BCPO wala pa magkabaton direktiba halin sa PNP Chief angot sa no mask, no entry policy sa BCPO headquarters. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Action Eric! Alright, Action Rex. No more mask, no entry. Uniforma. Abi ko no kill, no entry. No kill, no entry diyan. No mask, no entry. Okay. Kung siling nga wala kita sang mask, so wala na entry, no? Dapat mamaskara kagid to. Oh yes, Action Rex. No? Mamas kagid sulod sa BCPO. Mas kagid sa sulod sa BCPO. Antes ka magsulod Yes, Action Rex. Amo nang required nila. Amo nang requisitos. Pero sob nga, way pag-iman sa kabaton direktiba. Sayad ko man sa PNP of Dumatigin na anunsyo ni kay na siyang aga formal ni PNP Chief. Torite direktiba ang inaulan sa BCPO coming from Police Regional Office 6 para nga mapatuman nila istrikto ang ining no mask, no entry policy sa headquarters ng BCPO. But silingon, kung ma-implementar rin Action Rex. Pero hindi lang guro sa BCPO, ni tanan nga police stations, ni? Well, depende na Action Rex, pero kaya ang advice sa headquarters mo sa BCPO. Pero base kung makorroborate mo lang ina sa mga police station ato nire Pulo Kabilog sa Metro Bacolod. Pero sa headquarters niya siguro Action Rex, masulot ang ining unang implementation sa no mask, no entry policy. But silingon, tanan nga nagka-transaksyon sulod sa BCPO, kag kukuto sa nakakuha dira sa mga police clearances, kinanglan magsuksay ka mo sang mask, no? Either mascara for 2020. Kali ka wari na din ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico Action Rex. Ito ay karabaklan di sumong sang mask mo. Gani man. Kaya ina problema gana sa BCPO. Pero depende na basi may mga consideration guro nga i-take ang Police Regional Office 6 especialmente nga timi mo kala bisan daw imo lang ya mulo mas tabi ipatahi mo bi ang mas o ano klase sang mas dahil nga makatabo na sa baba mo may ara na subungaw depende sa imo yung diskarte libawa sa mga may nakita man ko sa mga Facebook ning nagatahi na mass di reaction Eric. Kabot ko na na diya, kung diri na diya. Diri sa ato na ne? Oo.
Pwede ka ba kayo mo yung mas nga Gani man. patahi mo, no? Kung pwede man ikaw katahi sina? Pwede man gani. Mga wala na ginausar nga mga bragro sa mga sawa. Ayun, di purma. Hindi mo. Mga breath? Brief ko rin, depende kung small, extra o kung large. No? Kaya problema na sa BCP, okay, kulang ang action rex mo. Sang masubong diri sa Bacolod. Dingadaan, ginakulang na ta dingadaan mo. O ganit, mas liblang nga magkuha ka transaction sa BCP or magkuha ka dabi sa ibang police clearances, hindi ka kasunod kay why ka sang mass action rex, no? Kaya no mass, no entry mo. Amo na nga ba sa BCP, no? And then, pagkati, anta si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO, sang Bacolod, PNP. Ang ina nga direktiba, it was announced during sa flag raising. No less than our Chief PNP, Police General Archie Gamboa. Special mong sa Krami, implemented na ang no face mask, no entry. Dito ya sa Krami. Sooner it will be implemented to all police regional offices nationwide. Sa aton 17 ka mga police regional offices. Sa dire sa aton sa syudad sa Bacolod, Action Eric, ang isa man diraya sa aton nakita ng kabudlayan. Actually, last week pa wala na gid available nga mga face mask. So kung implementa ina, I just don't know kung maka-cope up ang aton nga mga kauturan diriya sa Bacolod. Labi na ginagakuha sa mga police clearance, may mga transaksyon diri. Una-una dira sa nambal ko na wala na gid sang available subong nga face mask maski diin nga mga butika, maski diin nga pharmacy. Action Eric. Action Rex, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer. May ara gid lang, sir. May ara gid lang. Din ang pwede mo ma-recommendar? Galing natago nila pa. Basaka ko naman na. Kaya ang BCP, o gano'n sa mga ito ka problema, sila kung na-implementa namin stricto, Sa mga pulis sa BCP, yung problema, kung sila mabakal sa mass action rex. Gani man. Kasi mismo ang BCP, o kasi di kasunod ang mga membro nila, kung wala ka sang mass, no? Kasi no mass, no entry policy action rex, no? Siling ni ni Kagawad Jofred may ara gani iya tangga iya kamas ara gani action rex Chinese gani man BRA. May BRA pa. BRA man? Brabla. Gini mo mas nila kag mga brief pa gani ang iban. Ay, gali ka. Uy, ka naman. Di ka lahi mo na masunod ka sa BCP. Ang brief mong rayat, mo ibutang mo sa ilong mo. May kuwan pa to gani, kadamo lang slagin pang obra-obra. Galing kay ti astaman lang na sa kuwan guro sa Facebook bla. Gani man kuniko sa string ko kay pili ka man kay mo kaguling mo masta. Oo, kung sa string ka masapos na gid eh. Iya, actually kasi makalisan ka sa imo mas nga kagulingon mo. Depende sa lisa sa pagtahi mo, no? Kay Kagawad Jofred kay kap sa panta kap Chad Feriada nung mas nila man. Ati ba si kon mas media, no? Ayo di purma. Okay, abi ko mas posporo. Mas posporo. Para maayo nga mas, no? Dapat mas 4 Castellana nga maayo siguro. Gani. Lapit na sa bulkan sang Kadlaon bla. Oo, pwede na nakakamayo sa suta sang mas mo, no? Hindi tagid ni pagseryosohon pero sa nagaprepararya dapat preparar lang. Pero hindi tanan nga oras nga kumprahon yung ang kinanglanon man sa iban, bindin nyo man ang iban. Oo man, spread the sunshine sinilabla. Hindi lang kayo inyo ng tanan, gaya man ang ibanda, no? Gani. Ako papagwag yung mga mo, please, hindi inyo gin pagpamahali man, bo. Hindi ko mo mag-take sang chimpo nga muning problema subong sa virus, subong ginadakuan nyo pa, kaginataasan nyo pa ang iyo sininga baligya. Kaya sa BCP, subong wala, okay pa man lang, normal pang gihos dira. Ano? Sa BCPO? Ate, normal pa lang yung iho sa BCPO, Kaya why pa man direktiba. Bakit daw halos ang kapulisan sa Surex daw why mag-panik, bla? Sa mga balita katulad sa sining coronavirus, bla, Kasi hindi pa mag-panik. Siyempre, mapanik pa ng pamilya nila mo. Medyo gamay lang relax, kagamay lang guro extra precaution lang, Kapanik ka ni si Colonel Espiritu, gani kina, Hindi nakita yung si Action Eric mo. Ayun di purma. Baka namin sang istorya na mga tatlo ni Colonel Binyas, ni Colonel Espinito. Why ka na mag 5 minutos istorya na mga duwa, medyo pasakay, bla. Nagsisinsa sa kay Colonel Binyas, sir, mangihi ko na Why pangihiwa siya kabalik, ay naglaka sa tangan. Naniglag pa to sa. Naniglag siya,
interview ko ni Action Direct, di mo? Nga, ma-discuss siya. Ma-discuss siya ko sa nigga karon ngisa sa kabalik. Gintay ko sa sir ko, sir, balik ka na muna dito, ma-interview ako. Hindi na nagsasagot sa kanyang cellphone. Natakot sa wala kay Action Direct, parang coronavirus. Nilag-nilag pa to sa. Gani ko na ano magklase ni si Ken Espinito man. Nag-istorya pa tayo na namin, naligisinsya lang ang manghihiway, nakabalik sa opisina ni Ken Binyas. Ay, karon pusangan ta kon coronavirus. Nalok sa santo sa coronavirus, guro. Ay, ano man si Ken Espinito man. Tani may mga importante sa bagay, tani ko mamangkot siya, nang indulahan siya, no? Parang Nobel coronavirus si Ken. Nobel recommendation. Tayo di porma. Si Ken Espinito, buka namin tani isang ablada, tapos na kwan pa. Napornada pa. Napaso pa kag napornada pa. Kasi may ginsakuan to sang operasyon. Daw namin man tani ito blang ini kay Bao, naging talikta niya lang tanga daw wala gid, no? Daw wala kag nihoy kag sige lang Sige Kasi may tempo timing on ta, no? Kasi daw hindi mayong panimuot ni Ken Espinito, no? Sa labuton man kuno. Patiming ko. Patiming lang. Yes, Action Rex. Report ikan sa Local Police Office, una sa balita, una sa Action, Eric Pauner, report sa Bacolod, Action Radio. Tayo di porma. Hindi amuaw nga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagsako to sa lakat kay Silingya ba si interviewon ko ni Action Eric, wala pa ko performance. Kay sugod pa lang subong adlaw mo ang gintalana ni Colonel Espinido bla. Ngasta lang kamo katapusan nga adlaw sa January pagka Pebrero sok tanay kita. Diba si nag-operate pa to sa black. Sige, dagang salamat Action Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO kadtuan tanay si Action Art ay hupon sa SART. Suporta kag kooperasyon sa mga konsumidor sa Basiwa, ginapanawagan sa Amlig Tubig para pamatukan ang ginaduso nga Joint Ventures Project. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Action Art ay hupon, Action Art. Inurang lang yung countdown sa liwat ng pagkapatigayon karon nga aga sa press conference ang grupo ng Amlig Tubig sa rin ini gina-compose sa nagkalain-lain nga mga sektor dari sulod sa Bacolod kapin pagid sa mga consumers group nga nagapanawagan nga hindi dapat pagatagan chance nga madayon ang luyag matabos ang Basiwa kag subong man pa muwara nga magsulod sa isa ka kontrata sa rin ini amo ang joint venture agreement nga mag-operate na sa Basiwa ang prime water. Now, sunod na rin sa mga conveners ka nagtipon kaina naging representahan nanday Mr. Pet Pico, araman si Councilor John Gamboa Jr., si Father Chris Gonzalez, kagiman pagid nga mga miyembro conveners. Nga sunod sa ila, tinaway chansay. Nag-initiate sila, may mga efforts silang ginimo nga kuntani at tagan chansa mapaexplikar ang mga opisyalis kag miyembro sa board dira sa Basiwa, pero nagligad nga si Mana sa ilang ginapangayo nga schedule, wala man sang nadlabutan gid nga insakto nga mga information kay halos way gyapon ginahatag sa election Rex ang gina-expect nila. Yan luyag may baruan gikan sini mga opisyal sa Basiwa. So bangod sini isa sa ila ginakabarakan amo ang likom nga tapos ang proseso kapin paginang pag-proceed na sa proyekto kag pagpermahay sa agreement nga wala may balance sa publiko. Now, sunod rin kay Father Chris Gonzalez, tiyempo na init para sa tanan nga mga miyembro consumers ka magtindog sang ila kinamatarong kag hindi lang pagtugutan kag pagpagustuhan ang mga opisyalis sa board nga tiway gani nagapatigayon sang public consultation sa ila sini nga mga ginirepresentahan nga sektor. Yari ang palayag ni Father Chris Gonzalez. No, kag ang tubig hindi mo ni pwede tani pawiyakan sa pribado, kiti yan isang gobyerno, kaya ang gobyerno ay ang tao. No, so ato niya tani, kung sunod tani nato ini, muna ganing ang Amlig Tubig ginakumpose ni sa sari-sari man dari ng mga
people from all walks of life, no? Kay ang tubig yan, unig. No, muna gani yung panawagan gini niya sa mga pumuluyo. Matani, magtindog ka mo, no? Kag mamati, kag tunan naton kay ato niya. Amo na gani tani, ang board they owe it to the people nga ilukaron nila ilang mga sektor, no? Amo na ila pangayo ni naton. Utang ni nila sa mga tao, brand nila tani nga magpabalugit sa mga tao. Kag hindi makita magdusol sa mga tao, magiyo kung hindi sila edukado. No, muna nga tani ya obligasyon liwat niya, obligasyon din sa board ang mag-inform sa mga tao bahin sa sining mga bagay. Ang aksyon nyo, aksyon na tayo hukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 18 nga oras. Kaduan tanay mga out-of-town reports nato naka-standby si Aksyon Stephen Presquito. May kang tanan sa sining mga kapulisan nagpatigayon sang hinunanon ho sa Barangay Kudkud angot sa End Local Government o Communist Armed Conflict o kon LCAC. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Daligid lang Aksyon Percival, standby si Aksyon Stephen Presquito. Ano yung nahon ko sa San Carlos? Aksyon Stephen? Nagapatigayon karon sa isa ka pagpulong-pulong o kunining ginatawag briefing sa aton mga kapulisan sa diin ginpangunahan ini nila ni Police Major Mark Angelo Hongco, ang Deputy Chief o Police ng San Carlos PNP, kag sa supervision man ni Police Lieutenant Colonel Frederick Med, ang OIC sa San Carlos PNP. Upod man mismo ang augmentation force ng Police Provincial Regional Mobile Group, kag ang atong Special Action Force, upod man ang iban nga mga nagkalain-lain nga mga police personnel sang aton NOPO. Gani nga dito mismo ini ginapatigayon karon sa Barangay Kudkod, mismo sa covered court sang Barangay Hall sang Barangay Kudkod. Nga ginpangunahan man ni Barangay Captain Danilo Lastimoso. Ining gintawag karon nga LCAC o kanining programa sa aton kapulisan o sa aton gobyerno, ining pagtapos sang armed conflict, ilabi na ining mga communist no, ang aton nga mga NPAs. So, ang meaning sa LCAC ining ending local communist and armed conflict nga sa diin isa sa ginapatuman sang aton nga kapulisan para maundang na ini o kung ini matapos na ang ining conflict in between sa aton gobyerno kag sining mga rebelde o kon mga komunista. Gani nga sa karon ang among grupo sa aton kapulisan, isa ini ang Barangay Kudkod nga sa diin kung aton mahibalan Action Rex kadamo ini sang mga miyembro sa mga communist o kini mga NPAs nga ara pa dira sa gihapon sa ina nga lugar no kay aton mahibalan Action Rex nga ining Barangay Kudkod nabukid na ini nga bahin no mabukid ini siya kag kadamo sa mga barangay sa sining amin nga mga sitio sa sining nga barangay nga may mga ara pa sa gihapon aktibo nga mga masa o kon miyembro sa sining communist rebels. So gani nga karon ini ang pagpatigayon sa aton kapulisan nga kagina lamang mga pasado alas 8 nag-take off na ining ang team sa kapulisan naton dito para sa pagkandak sa sining among paghatag sang o pag-briefing sa tanan nga mga pumuluyo man dito, hindi lamang kay ining mga miyembro kundi nga inilamdan mismo ang mga bilog nga pumuluyo dito sa Barangay Kudkod o kung ang maka-attend no nga ila nga giimbita sa aton kapulisan sa aton barangay para lamang maibalaan nila ang programa sa aton nga gobyerno para nga mangin matawhay na ining mga kabarangayan ilabi na ining isa na diri ang Barangay Kudkod. Wala mang in Action Rex, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Sa mga ka-aksyon ta dira Santon Plaza Herbal Oil, para sa mga athletes tabla, sakit ng lawas kag tuhod,
Ang hawak ta kagang likod ta masakit man banyusan ta lang sang Santon Plus Herbal Oil, no? Para sigurado kakas ang ginabatyag ta sa lawas. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta dira, Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Magka-relax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic ini, mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Coffee Mix, kag Santon Plus Herbal Soap, amuning habon nga pampakinis ang kutis ta ho. Pampaputi, pangkakas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilong. No? Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, ang aton gamiton. Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Soap mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kundi gani mapadeliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Matapos ang balita ni Aksyon Percival, Aksyon Stephen Fresquito, kantuan tanay si Aksyon Tom Monforte, gikan sa Nakbanwas ang Sagay, duha ka mga personal arestado sa duha man kasi parado nga operasyon sang mga kapulisan sa siyudad sang Escalante. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Tom Monforte. Tom? Yes, Aksyon Rex, isa naman iya ka-wanted person ang natigayon iya nga maarestar sang katapos ang kapulisan sang Escalante City PNP sa pagpamuno iya ni Police Major Hiljan Dispe o ICA sang ninambitan nga estasyon kahapon nga adlaw, Pebrero 2, 2020, alas 12:50 ang takna kahapon sang hapon sa Purok, Waling-Waling, North Avenue, Barangay Balintawak, Escalante City. Batok sining suspitsado iya nga si Paul Jan Gori Bravo, 19 anyos, single kag residente sang Purok Bayong 2, Barangay Balintawak, Escalante City. Kagabangod sini Aksyon Rex sang wanan to baris kag issue sa iya o kung gin-serve sa iya sang katapos sang kapulisan maangot iya sa pagbayular sang Article 4 o Article 5, Section 28 iya sang Republic Act 10591. Kagining waran to baris may criminal number, case number RTC -18-6923. Kagin lagdaan ini kagin issue iya sang September 5 to 2018 ni Honorable Judge Reginald M. Fuentevilla, acting presiding judge sang amo iya nga Korte Branch 59 sa San Carlos iya nga nabasi. Kag subong ining suspitsado Aksyon Rex hunong sa custodial facility sang Escalante City PNP. Isa naman iya ka bypass operation ginkasa iya sang Escalante City PNP sa pagpamuno mismo iya ni Police Major Hiljan Dispe upod sa Deputy Chief of Police nga mo si Ronald Santillan sa Sitio Linaw, Escalante City. Batok sining suspitsado iya nga si Larry Cervales Hurulan, 40 anyos, single kag residente sa inamitan iya nga doog kag nakuha sa iya Aksyon Rex sa pag-usisa sang kapulisan ang tatlo tanan ka mga sachet sang ginasuspitsuan iya nga siyabo kag isa ka 500 peso bill ang nagserbi naman iya nga marked money. Kag ining suspitsado Aksyon Rex pasakaan inquest subong adlaw sa angot iya sa pagbayular sang 9165 Section 5 and Section 11 sa pagupot kag pagbaligya sa among nainambitan nga Joga. Kag subong ining suspitsado hunong sa custodial facility sang Escalante City PNP. Balita gikan diri sa norte nga bahin sang Negros, specialmente siyudad sang Escalante. Aksyon Tamon 14 nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon to Monforte. Matapos ang balita gikan sa Dakbanwasang Sagay, kadtuan ta naman ang Cadiz. Naka-standby si Aksyon Roger Gotib. Magtiyo nga naglabo kag naglutang sa iya man lang kaingod na tanan nga pasakaan sang kaso karon nga adlaw. Yari ang kauna sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, ginapreparar na ang kaso igapasaka sa magtiyo sa diin amo ang naglalabo ka nagpatay sa isa ka biktima nga ila malang kaingod na tabo sa Bay Asinda, Israel, Barangay Daga, Ciudad sa Cadiz sa katong Sabado sang gabi pasado alas 8. Sa diin ang pagka-file sa kaso amo si Julius Tributante, 30 anyos sa gitang soltero. Amo ini ang nagtiro sa biktima nga gikilala kay Darius Juanito, 39 anyos sa edad, kag residente man sa among lugar. Ang yara sa ospital sa karon nga tiyo nga amo si Freddy Tributante, 45 anyos sa edad. Ang hospital arrest kag inisya dalaman sa kaso nga igapasaka. Ginako naman ni Julius Tributante ang natabo kasaliin. Iya nakitaan nga ginalabo ang iya sining nga tiyo ni Darius Juanito. Singgalan ko na dali nang kay gisunod ko ng tiyo ko mo. Nagpuli na sa gasinggitan sa nga si Darius ko amo na inangkat sa nagbalik sa flight na bilen. Ginsunod ko pagsunod ko si Darius na wasay inlaot yung din tiyo ko. So ang natabo sila nga iya gagin buligan iya sila nga tiyo tungkol kay nakita iya nga ginawasay na. Tungkol nga nataklos pa siya sa isa ka 357 caliber revolver. Ipalupok niya niya sunod sa iya, dispantagin lamang apang naigo gid sa dugan ang biktima nga si Darius Juanito. Naglapo sa likod kay nagapati ang ginapatian ni isang doktor nga amo gid ang nag-igo patal sa biktima kung nga nakaangkon sa kamatayon. Luwas sang 5 ka mga pilas tugas ang ispading nga alinman sa armas ginakuyatan ni Freddy Tributante nga mong yara karon sa ospital. Sunod sa kay Police Major Robert Mansito, Police Lieutenant Colonel Robert Mansito, na ginapreparar na ang pag-file sa kaso sining duha ka magtiyo. Actually, kinaridi na natin na Roger, including ang result mismo man sang ging patigayon natin nga gipabalistik. Report gikan sa Ciudad sa Cadiz na sa balita una sa aksyon. Dere sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Rodyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, kadtuan tang siyudad sang La Carlota upod kay Aksyon Percival Villamor, lalaki patay matapos nga naghikogo sa among siyudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex sa alas 10 sang hapon sang nagligan nga adlaw na kabaton sang report ang La Carlota Police Station sang sa cellphone call kag nagpaibalo sa station nga may ginaligar nga nag-suicide sa sulod mismo sang Sacred Heart of Jesus Chapel sa may barangay RSB La Carlota City. Ang biktima ginkilala diri sa kay Mike Vincent Candelario Buenciso, 27 anyos, ang edad, soltero, pumuloyo sang Barrio Site, Barangay Don Salvador Benedicto, Pontevedra, Negros Occidental. Sa pag-imbestigar sang kapulisan sang siyudad sang La Carlota, ining biktima nga naghikog aksyon Rex, suno sang nakakita sini nga caretaker sang simbahan kay manglimpyo ini sila kag magasimba sa may simba sa adlaw nga Domingo. Nakita ni Marites Albay kag ni Rosita Gilaran, nakita nila ini ang biktima nga nagakabit sa atubang mismo sang altar sang simbahan gamit ang electrical wire. Kag dito gin lantaw nila kag ang kurente nga ginigot sang biktima ginkuha sa dingding aksyon na Rex nga kulor puti kag ginhigot ini sa iyang liog. Kag dito nagula ang mga tao nga may nagakabit na mismo sa atubang sang altar. Kag suno man sa amay sang biktima nga si Renato Candelario Benedicto, ang bata niya antes sina nga naghikog action Rex, nagistorya na siya sa iyang amay nga
kung ano man ang nahimo sang iya bata sa iya, patawaron siya sang iya amay. Kag wala naguna-una ang iya nga amay nga himuon sang iya nga bata gali nga magahikog didto sa sulod mismo sang simbahan. Kag didto nakibot ang iya nga amay nga wala na sa kabuhi ang iya nga bata gamit ang kurente kag ginigot iya sa iya nga liog. Kag didto Action Rex dinala nila sa ospital para mapagamayong ang doktor gid ma-determine kung ano gid ang kinamatayon niya. Gindeklarar sa ato natinding physician nga dead on arrival. So ini ang kaso karon sa police station sang siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action BBB program, una sa balita, una sa Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Action Radio. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan Balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga kaaksyon ta dira yari ng pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton nga lawas. Ano ang mangin epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine kag iban pa.
Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, ilabi na sa Sincere Drug Store. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang nga kasayuran kag informasyon, mag-text kag mag-call kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Salamat gid mga ka-aksyon. Kita-kits kita buwasa sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang manugayo pod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.